Mga kautoran sa siningation, mag-updanay kita sa pagpamalandong sang pulong sang Ginoo nga makita sa Episo Kapitulo 2 halin sa 8 pakadto sa 10. Kag diri pagabasahon nakon sa hiligaynon nga Bible nga nagasiling, kay sa grasya sang Dios naluwas kamo paagi sa pagtuo. Hindi ini paagi sa inyo na himo, kundi bugay ini sang Dios. Wala kamo sing may ipabugal sini, kay hindi ini bunga sang inyo kaugalingon nga mga paninguha. Ang Dios amo ang aton manunuga, kag sa aton paghiusa kay Kristo Jesus, gintuga niya kita sa pagkabuhi, agod nga maghimo sang maayo mga buhat, nga iya na nga daan, ginaman agod himuon naton. Kabay gid nga ang Dios magpakamaayo sini nga pulong, kag ini nga bahin sa balaan nga kasulatan nga aton ginbasa, sinulat ini ni San Pablo. Kagaton ini nga busi siyon sing maayo, tungod kay tama ini kaimportante nga sinulat ni San Pablo para sa tanan nga mga tao nga nagakabuhi sa sini nga kalibutan. Kag ini may kaangtanan sang kaluwasan sang aton mga kalag. Kita nga mga tao may madamo nga naibolaan nga mga paagi kung paano maluwas ang aton mga kabuhi, kag hindi kita masilutan didto sa linaw sang kalayo nga amo ang impyerno sa panahon sang katapusan nga paghukom sang Dios sa tion nga magabalik siya sa sini nga kalibutan. May mga nanasay lain-lain nga mga ideya nga naibulaan sang tao, pero sa sini nga tion aton gid nga tahagon ang ginatudlo sa aton sang balaan kasulatan kung paano ang tao makaangkon sang kasiguruan sang kaluwasan sa iya nga kalag. Kay Bible nga daan nagatudlo na sa aton nga nagasiling, ano gid bala ang kapuslanan sang isa ka tawo, bisan pa maangkon niya ang bug-os nga kalibutan kung madula man lang ang iya kalag. So ang kaluwasan tama agid ka importante, kag tanaw naton sing labing maathag. Aton gamiton ang aton mga kinaalam kag balatyagon sa pag-intindi kung ano ang paagi sang Dios, hindi paagi sang tao, kundi paagi sang Dios, agod nga makaangkon kita sang kaluwasan sang aton mga kabuhi. So may mga linya diri nga aton tan-awon. Sa inyo mga Bible, kung nayara ka mo nga mga Bible, aton gid ini nga tan-awon sing maayo. Ang una nga mga dinalan diri nagasiling, kay sa grasya sang Dios naluwas kamo paagi sa pagtuo. Tanaw naton ang isa ka importante nga pulong, grasya. Kay sa grasya sang Dios naluwas kamo paagi sa pagtuo. Ang pulong nga grasya sa sini nga bahin sang kasulatan, may duwa ka ideya o kon kamatuoran. So sa aton pa, tungod sang dako nga paghigugma sang Dios kag sa iyang kaluoy, kung sa aton paggrasya may timpla sang paghigugma kag kaluoy sang Dios. Tungod sa dako nga paghigugma kag kaluoy sang Dios, naluwas kita paagi sa pagtuo. Karon ang Bible nagapadayon sa pagtudlo sa aton nga kon grasya ang paghambalan, kung sa aton pa paghigugma kag kaluoy sang Dios, ara kag masapwa naton ina dira sa kay Ginoong Hesus. Kag amo ini ang record sang John chapter 1 verse 14 nga nagasiling, ang pulong nagkari sa kalibutan o ko nangin tao. Inang pulong dira amo si Jesus Christ. Si Kristo nga amo ginatawag nga pulong nangin tao. Kag nakita naton ang yang himaya nga puno sang grasya
kag kamatuoran. Kung sa aton pa, si Kristo nakita sa mga tao sa iyang pagkari diri sa kalibutan nga siya puno sang paghigugma kag kaluoy sang Dios. Yara kay Kristo ang inarsiling nga grasya, ang paghigugma kag kaluoy sang Dios nakita sa kabuhi ni Kristo sadtong tion nga nagkari siya sa kalibutan. Karon kay puno siya sang ginatawag nga grasya, nagapadayon ng paghambal ang Bible sa aton sa John chapter 1 verse 17 nga nagasiling nga ang kasuguan sang Dios nag-abot sa kalibutan paagi kay Moses. Aton mabatian permi si Moses, no? Paagi kay Moses nag-abot ang mga kasuguan sang Dios diri sa aton kalibutan sa sini nga duta. Kag kahibalo ka kung pila ka bilog ang kasuguan sa Old Testament nga ginhatag sang Dios paagi kay Moses, mga 613 anom kagatos kag 13. Sobra kadamo ang ato nabalaan kag pirmi lang nato nabatian amo ang napulo ka sugo nga nasulat sa Exodus kapitulo 20. O kung imo gali tingbon tanan ang mga kasuguan sa Dios sa ginhatag niya paagi kay Moses, mga 613 tanan ka mga kasuguan. Pero ang siling niya sang Bible amo ini nga ang grasya kung sa aton pa ang paghigugma kag kaluoy sang Dios sa mga tao nag-abot paagi kay Kristo nga iyang bugto nga anak. Kung ang kasuguan nag-abot paagi kay Moses, ang grasya kung sa aton pa ang kaluoy kag paghigugma sang Dios nag-abot sa aton paagi kay Kristo, ang bugto nga anak sang Dios nga aton manuluwas. Now, ini ginasiling nga kasuguan aton jutay nga tan-aon kag amo ini ginatudlo sang Bible nga kon magdamo tungod kay madamo kaayo ang kasuguan nga ginhatag sang Dios sa aton paagi kay Moses, aton man makita paagi sa kasuguan nga madamo gali kaayo ang aton mga sala. Kay kun wala sing kasuguan nga nagahambal nga ina sala, hindi na ito mabalaan nga sala gali ina pananglitan. Sa napulo ka sugo nagasiling hindi ka magbutig. Kung wala sing sugo nga nagasiling nga hindi ka magbutig, di kun magbutig kita kung wala sing kasuguan hindi ta kahibalo nga pagbutig pag binutig gali sala. Pero tungod kay may kasuguan nga nagasiling nga ang pagbutig hindi ka magbutig, then kung magbinutig kita masapuan naton suno sa kasuguan nga kita nakasala. So nagsiling ang Bible nga sungod kay puwerte kadamo sa mga kasuguan nga ginhatag sang Dios paagi kay Moses, then madamo man makita man naton nga puwerte gali man kadamo sang aton mga sala nga nahimo sang Dios kay wala naton matuman ang mga kasuguan sang Ginoo. Bisan pa ang napulo ka sugo, wala sing isa ka tawo nga nakatuman sina. Si Kristo gid lang ang nakatuman sang tanan nga kasuguan sang Dios. Sang si Kristo nagkari diri sa duta, nagpanudlo siya, nagasiling, wala ako nagkari sa kalibutan agod sa pag-abolis sa pagdula sa mga kasuguan, kundi nagkari ako, siling ni Jesus Christ, kundi sa pagtuman sang tanan nga mga kasuguan nga ginhatag sang Dios. So si Kristo amo ang nagtuman sang tanan nga kasuguan para sa aton, kay hindi kita sarang makatuman sang mga kasuguan sang Dios. Amo ina ang kabangdanan nga nagsiling ang Bible, ang tanan nakasala kag nahubsan sang himaya sang Dios. Ang tanan nakasala kag wala sing bisan sino nga gwapo kagamhanan nga tao sa kalibutan nga wala makahimo sang sala.
tungod kay kadamo sang kasuguan, madamo man nga makita kag masapuan naton nga puwerte man kadamo sang aton mga sala. Pero ang nakanami lang diri kay ang Bible nagpadayon sa pagtudlo sa aton kag makita ani naton sa Roma 5:20. Romans chapter 5 verse 20 nga nagasiling, kundiin pagani nga nagadamo ang aton mga sala, ang grasya o kon ang kaluoy kag pagigugma sang Dios sa aton nagapangibabaw bagid. Kung nagadamo ang sala sa mga tao tungod kay kadamo sang kasuguan, ang kaluoy kag pagigugma sang Dios sa pagluwas sa aton nagadamo pagid nga indi malabawan sang aton sala. Ina tungod kay ang Dios naluoy kag nagahigugma sa aton ang aton nga mga kasalanan. Indi gid makalabaw sang kaluoy kag paghigugma sang Ginoo nga kun sa aton pa samtang nagadamo ang aton mga kasalanan, nagadugang kag nagalabaw pagid ang grasya o kon kaluoy kag paghigugma sang Dios sa pagluwas sa aton gikan sa silot sang aton mga sala nga ginahambal sang Bible nga ang silot sang aton sala amo ang kamatayon, hindi lamang lawas nun nga kamatayon kundi walay katapusan nga silot sa linaw sang kalayo nga amo ang impierno. Pero hindi ina matabo kung kita magtuo kag magbato na kay Kristo, kay nagapangibabaw ang grasya kung sa aton pa ang paghigugma kag kaluoy sang Dios para sa aton. So ang Bible nagapadayon sa paghambal kag pagtudlo sa aton. Den anong ang aton himuon? Tungod kay ang Dios labaw gid ang iyang kaluoy kag paghigugma sa aton, murtigid kataas ang iyang grasya para sa aton. Di ano ang aton himuon nga mga tao? Magapadayon bala kita sa pagpakasala agod nga magabuga na abagid ang grasya sang Dios? Ang sabat sang Bible, hindi kay man ang mga Kristohanon amo ini ang natabo sa aton. Ang isa ka Kristohanon nagasiling ang Bible, kung ang isa ka tao yara na kay Kristo, bag-o na siya nga tinuga, ang daan nagtaliwa na, kag tanawa ang bag-ong pagkabuhi nagabot. Amoy na nga nagasiling ang Bible, ubahan ninyo, huklasan nyo ang daan na kinaugali, kag isuksok ninyo ang bag-ong kinaugali kag gintuga kaangay sang dagway sang Ginoo. So ang isa ka tao, hindi na kung siya Kristohanon, hindi na siya bagay magpadayon sa paghimo sang sala, kay naangko na niya ang bag-ong kabuhi, sulod siyang tagipusoon, kag hindi siya magmalipayon sa paghimo sang sala, kundi malipayon na siya sa paghimo sang Diyos nun nga mga butang ayon sa kabubuton sang Ginoo, kay may bag-o na siya nga kabuhi, bag-ong balatyagon, bag-ong hunahuna, bugos nga Diyos nun nga hunahuna kag balatyagon, amo na ang yara sa iya, kag wala siya na nagakalipay sa pagpakasala batok sa atubangan sang Ginoo. So ang Kristohanon makasala pero wala na nagapakasala, nagapadayon sa paghimo sang sala, nagakalipay sa paghimo sang sala tungod kay nagbag-o na yang kabuhi dira sa Ginoo. Tanaw naton ang padayon nga ginatudlo sa Bible sa aton. Dili niya, tungod sang grasya sang Dios naluwas kamo paagi sa pagtuo. Pagtuo kay sino? Kay Kristo. Ato naman diri tan-awon ang pagtuo. Kung may duha ka klase sang pagtuo nga aton makita, ang isa amo ang genuine nga pagtuo, kag isa amo ang piki nga klase sang pagtuo. Mga utod, kung kaluwasan ng paghambalan, ang bahin sang Dios kinatawag grasya, paghigugma kag kaluoy sa aton nga mga tao. Ang aton iabahin
amo ang pagtuo dira kay Kristo nga aton manluluwas. Amo na ginasiling niya diri, tungod sa grasya sang Dios naluwas kamo paagi sa pagtuo. Kung magkit-anay ang grasya sang Dios kag ang pagtuo sang tao, matuga matao ang kaluwasan. Kung sa mga tao pa ni, kung ang lalaki kag babae mag-asawahay, matao ang bata. Okay, sa sini nga bahin sa Bible, amuhon naton sini. Kung mag-asawahay ang grasya sang Dios kag ang pagtuo sang tao, kita nga mga tao, matao ang ginasiling kaluwasan sang aton mga kalag. Pero are, ang genuine nga pagtuo nga makaluwas sa aton, amo ini ang pagtuo nga inupdan sang paghinulsol sang aton mga sala. Ang tao nga nagasiling, nagatuo man siya sa Dios, pero wala siya nagahinulsol siyang sala. Kung makasala siya, ang pagtuo nga ginahambal niya, piki nga klase sa pagtuo, kag hindi ina genuine nga pagtuo. So ang genuine nga pagtuo, inupdan sa paghinulsol sang aton mga sala. Ang paghinulsol sang sala amo ang pag-untat, paghimo sang sala, biyaan ang sala, kag magbalik, kag mag-alagad sa Dios. Amo ina ang tao nga nagahinulsol sa nga sala. Ikadua, ang genuine nga pagtuo, inupdan sang aton pagbaton kay Kristo sulod sa aton mga tagipusoon. Kabangdanan nga ang Bible, makita nimo sa Revelation kapitulo 3 versikulo 20 nga nagasiling, tanawa nagapanuktok ako sa purtahan sang inyo tagipusoon kung may makabati sang akong tingog. Siling sang Bible, kag buksan niya ang iyang kabuhi, kag batonon niya si Kristo siya magasulod ako sa imong kabuhi, kag magapakig-upod sa imo. So ang Dios nagapanuktok, buksan mo ang imong kabuhi, batonon mo siya, sulod sa imong tagipusoon, isurrender nimo ang imong kabuhi. Siya yung may gugmaon kag gamanan nga kamot, kag mag-aalagad sa iya tubtob sa katapusan nga paginhawa nimo sa sini nga kalibutan. Tubtob siyang pagbalik liwat sa pagkuha sa iyang mga katawan. Amo ina ang nasiling nga baton. Ang genuine nga pagtuo, inupdan sa paghinulsol kag pagbaton kay Kristo sulod sa aton mga kabuhi. Mga kautoran, kung ang imong edad subong 20 o kon 50 naman, kag wala pa nimo gibaton si Kristo, kung sa aton pa 20 o kon 50 na katuig ang pagpanuktok niya sa pirtahan sang imong kabuhi, pero nagapabungol-bungol lang ikaw, kag wala nimo ginbuksan ang pirtahan sa imong tagipusoon, kag ginbaton si Kristo, mga utod ang kamaturan amo ni. Kon amo nang plastada sang imong kabuhi tubtob subong, pag-abot sang lawas nun nakamatayon, o kon pag-abot ni Kristo, pagbalik niya liwat sa sining kalibutan, kag wala nimo siya ginbaton sulod sa imong kabuhi, then hindi nimo mabasol ang Dios, kay ang tion, ang Bible nagsiling, it is appointed unto man once to die, and after that need judgment. Kag ang final judgment pagaywaton sa tion nga magabalik liwat si Kristo sa sining kalibutan. So nagasiling siya, tungod sa grasya sang Dios ang luwas kita, paagi sa aton ng pagtuo, ang genuine nga pagtuo inupdan sang paghinulsol kag pagbaton kay Kristo sulod sa aton mga kabuhi. Kag nagpadayon ang Bible sa paghambal sa akon ginbasa kay ina nga nagasiling siya, hindi ini paagi sa inyong nahimo. Okay? Tanaw naton. Ang ginasiling niya sa Bible, paagi sa grasya sang Dios, kag sa aton pagtuo, naluwas kita. Kag hindi ini paagi sa aton nga nahimo.
hindi ini paagi sa aton nahimo kung sa aton pa ang aton mga maayong binuhatan sa kalibutan. Siguro madamo na ang imong maayo nga nahimo, nagbulig ka man sa imong isig kataw, siguro damo man ang imong na hatag nga offering sa simbahan, siguro nakadonate ka man sang lamisa pulungkuan didto sa simbahan, pero ining tanan nga maayo naton nga mga nahimo, wala inising labot sa aton kaluwasan. Hindi diri nasandig sa aton hinimuan ang aton nga kaluwasan. Bisan maayo pa ang aton ginhimo, wala ina sing labot. Kag wala dira ginbase sang Dios ang aton nga kaluwasan. Bisan pa maayong nga mga hinimuan. Nga ang aton nga kaluwasan, maayong buhat ini ni Kristo didto sa cross, hindi ini tungod sa aton mga maayong binuhatan. Sulito nakon, ang aton kaluwasan nasandig sa maayong buhat ni Kristo, kabangdanan nga voluntaryo nga ginhalad ni Kristo yang kabuhi didto sa cross. Nagpatulo siya siyang hamili nga dugo. Ang dugo ni Kristo nagtulo agi siyang agtang sa tong tunokon nga ginsulob nga tama kagutok siyang ulo. Ang yang dugo nagagi sa agi sang lansang siyang mga kamot, siyang tiil, kag sa bangkaw nga ginbuno siyang kilid. Kag nagasiling ang Bible nga tungod sang hamili nga dugo ni Kristo nahugasan ang aton mga sala. Kung wala ang hamili nga dugo ni Kristo, wala sing kapatawaran kag pagtinlo sang aton mga kalapasan. Ang habon nga ginapanghabon naton sa bayo, pwede makatinlo sang aton bayo. Pero ang aton sala hindi mahugasan sang habon. Ang hamili nga dugo ni Kristo amo nakatinlo sina kag gin-apply sang balaan nga espiritu sa pagtinlo sang aton kabuhi sadtong tion nga kita nagtuo kag nagbaton kay Kristo. Sa aton pagtuo kag pagbaton ni Kristo, gin-apply sang balaan nga espiritu ang iyang hamili nga dugo sa pagtinlo sang tanan naton nga mga kalapasan. Amo ina ginatudlo sa Bible. Ang aton kaluwasan wala na base sa aton binuhatan. Bisan ano pa ina kanami, kundi ginbase ina sa maayong buhat ni Kristo didto sa cross. Amo ina nga ginhalad niya voluntaryo ang iyang lawas sa pagpalansang sa cross, agud nga makaangkon kita sang kasiguruan sang kaluwasan sang aton mga kalag. Dumduma ginatudlo sa Bible, hindi ini nabasi sa aton nga mga hinimuan nga kay ini nasandig sa maayong buhat ni Kristo, hindi sa aton maayong binuhatan. Kag ang 10, versikulo 10, kay imo tan-awon, amo ining ginhambal niya. Wala sing bisan sino nga tao nga makapabugal sang kaluwasan niya na angkon, kay hindi ini tungod sa imo kag akon maayong buhat. Kay kung naluwas kita tungod sa aton maayong buhat, magapabugal kita kag magsiling kita sa mga tao, kita mo naluwas ako tungod kay maayo ako nga tao, damong amot ko to simbahan, nagdonate pa ko to sang lamisa, nagdonate pa ko sang pulungkuan, ginbuligan ko pa ang ako ni isig ka tao. Magapabugal ikaw, pero siling sa Bible, wala sing bisan isa ka tao nga makapabugal tungod sang kaluwasan nga iyang naangkon, kay man ini buhat sang Dios. Kag anong sugpon sini? Nagsugpon bagid ang Bible nga siling niya, ini hindi inyong hinimuan, kundi ini dulot sang Dios. Ari pagid ang pulong aton tanawon mayo. Ang kaluwasan dulot sang Dios. Ginhatag niya ina sa tong tion nga nagtuo kag nagbaton kita kay Kristo. Ari ang pulo nga dulot. Wala naton ini pirming ginagamit, pero magagamit kita sang simple tama kahapos nga pulong.
ang dulot kung sa aton pahatag sang Dios. Nya hindi ini natigayon sa inyong mga nahimo, kay ini dulot sang Dios, ini hatag sang Dios. Okay? Ang isa pa gid nga pulong ay katatlo nga makabulig sa aton sa pag-intindi sini amo ini. Ini dulot kung sa aton pahatag. Ang isa ka pulong, ini regalo sang Dios. Sa aton pagtuo kag pagbaton kay Kristo, ginhatag, ginregalo niya sa aton ang kaluwasan. So hindi ikaw makapabugal kay man, ginhatag lang ini kag ginregalo ini sang Dios sa imo. Hindi ini tungod sa aton mga maayong mga binuhatan sa siniyang kalibutan. Ginhatagan niya kita, ginregaluhan niya kita sang kaluwasan, kabuhi nga wala sing katapusan didto sa langit, tungod kay kita nagtuo kag nagbaton kay Kristo. Now, isa pa gid ka kamatuoran nga tan-aw naton agod nga kita nga mga Kristohanon magmalipayon sa aton pag-alagad sa Ginoo. Ang pulong diri bala nga hatag o kon regalo, kung ikaw maghatag regalo sa imong abyan, hindi mo na pagkuhaon balik, kay man ginregalo mo na, ginhatag mo na ina. Kung isa ka tao magtahatag sang regalo panahon sa Disyembre, siya yang abyan o sa bulan sa Disyembre damo regalo nga ginahatag. Kung ikaw magregalo sang isa ka bagay sa imong abyan, kag pagkasunod nga bulan, Enero, imong kuhaon balik ang imong ginregalo, kung sa aton pa wala ikaw sing maayong pamatasan, kay ang regalo nga ginhatag sang tao wala na ginabawi balik. Iya na tob-tob sa walay katapusan, iya na kay ginhatag na ina, kay ginregalo na ina. Amo ina ang aton Dios. Kung ihatag niya, irigalo niya ang kaluwasan, tungod kay nagtuo kita sa aton manuluwas si Ginoong Hesus, hindi na niya pagkuhaon liwat ang ginregalo niya nga kaluwasan sa imo. Permanente na ina, imo na ina, ginhatag na ina, ginhatag na ina sang Dios, ginregalo na ina sang Dios sa imo, kag hindi na niya na pwede nga kuhaon liwat. Kay kung kuhaon pa na liwat, then mahulog nga ang Dios, wala sing batasan, kay hatag bawi hindi. Amo ini ang aton itanom sa aton una-una subong, ang kaluwasan ginhatag, ginregalo sang Dios sa aton sa tungtion nga nagtuo kita kag nagbaton kay Kristo, kag tungod kay ginhatag niya na ina, hindi na niya ina pagkuhaon liwat sa imo. Imo na ina, tob-tob sa walay katapusan. Ginhatagan niya na ikaw sang kabuhi nga wala sing katapusan. Hindi utod-utod, kundi eternal life. Hindi na niya pagkuhaon balik. So, ang dako naton nga problema amo ini. Problema ini naton, hindi niya problema sang Dios. Kaya ang Diyos, nakaibalo na siya. Nga kung sinong hatagan niya sang kaluwasan, hindi niya na pagkuhaon. Why na problema sang Diyos? Kita yang mga tao may problema. Kay man, kita nga mga tao, wala sing garantiya, nga bisan nga Kristohanon ka na, nga hindi na ikaw makasala. Okay? Then, ang atong problema amo ini, din bisan nagkapaninguha mga ko nga magkabuhi sing matarong, pero kung makasala pagid ako, babuhion kag kuhaon sang Dios ang akon kaluwasan, kag hindi na kon maluwas, wala na ako sang kaluwasan. Ano ina problema ina kayo? Sulbaro naton ina nga problema suno sa ginhambal sang Bible. Okay? Dumdumo naton nga ang isa ka Kristohanon may bag-o nga tagipusoon. Ang bag-o nga tagipusoon nga yara sa iya, amo ina ang tagipusoon nga mahinulsolon kung siya nagasala, nagahinulsol siya. Ang hindi iya Kristohanon nga wala sang Kristo sa iyang kabuhi,
nagakalipay na siya sa paghimo sang sala, ginapanugid pagani niya sa iban nga mga tao ang mga sala ngayon nahimo kay nagapadayaw-dayaw pa siya nga nakahimo siya sina. Pero ang Kristohanon niya hindi amo sina. Ang Kristohanon kon makasala wala siya nagakalipay kay nakahimo siya sala sa baylo, nagahinulsol siya kay may bag-o na siya nga tagipusoon. Kag amo ini ang ginasiling sa Bible, imo isulat 1 John 1:9. Okay? 1 John chapter 1 verse 9. Nagasiling diri sa matag nga kun ituad naton ang aton mga sala sa Dios, patawaron niya kita. Ang Bible amo nagambal sina kag tinluan niya kita sang tanan naton nga mga kasalanan. Ti anong siling sa Bible mo? Kung ikaw makasala, kwaon niya ang imong kaluwasan? Hindi. Kung hinulsulan mo ina nga sala, siling niya, patawaron ka man gyapon sang Dios, kag tinluan niya ang imong kabuhi, kwaon niya ang tanan naton nga makalapasan. Ikadua nga bersikulo, 1 John chapter 2 verse 1. Okay? 1 John chapter 2 verse 1. Nagasiling dire, mga utod, ginsulat ko ini sa inyo agud nga hindi kamo magpakasala. Okay? Kagang sunod nagasiling, pero kung mayara gid man nga makasala, mayara kita nga mananabang. Sino? Si Kristo. Ang Kristo nga puno sang paghigugma kag kaluoy. Kung mayara gid man nga makasala, siling sa Bible, wala diri nagasiling nga ako na lang na bawion ang kaluwasan nga akon ginhatag sa imo. Wala sa naghambal sina, kundi siling niya may mananabang kita nga nagabulig sa aton agod nga mapatawad kag matinluan ang aton kalapasan. So amini nga may kalipay kita nga mga Kristohanon. Wala ini naga-encourage sa aton sa paghimo sang sala, kundi inatudloan lang kita agod nga hindi kita magkulbaan nga kung mayara gid man nga makasala, mayara kita nga mananabang nga nagabulig sa aton nga makatindog kag magmabakod gyapon kita makapadayon sa pag-alagad sa Dios, ang Dios nga nahigugma kag puno sang grasya, naluoy gid siya sa aton mga kahimtangan. Kag may isa ka bersikulo nga dapat nga talupando naton agud nga may kalipay kita sa pag-alagad sa Ginoo, kay nakita naton ang ginasiling nga kasiguruan sang kaluwasan nga ginhatag sang Dios para sa aton. Now, may dako nga pamangkot nga ibili nakon. Ano ang tao samtang buhi pa siya sa sininga duta? Makahibalo bala siya nga naluwas na siya o kon hindi mabalaan samtang nagkakabuhi ka pa nga ikaw naluwas? Mabalaan bala sang tao samtang buhi pa siya nga naluwas na siya o kon makasiling kita nga hindi mabalaan na lang na kon patay na kita? Ay ano nga istorya ko na mo sina, wala ka gani kabalo nga buhi ka pa, sa patay ka na makabalo ka na nga wala ka gali maluwas. Okay, hindi naton pag-entertainon ang sugilanon sang tao, ibalik ta ang aton kaugalingon sa ginhambal sang Bible. Mga utod, ang Bible nagaprangka sang maathag, nagahambal sang maathag nga ang isa ka tao nga nagatuo na kay Kristo, mabalaan niya nga siya naluwas na samtang buhi pa siya sa sininga kalibutan. Basahon nakon ina nga kamatuoran. Ini makita sa 1 John chapter 5 verse 13.
Naunang Juan Kapitulo 5 versikulo 13. Akon gid basahon para nga ang ideya halin sa Bible, hindi halin sa ako. Nagasiling, ginsulat ko ini sa inyo, agod nga mahibaluan ninyo nga may kabuhi kamo nga wala sing katapusan. Kamo nga nagatuo sa ngalan sang anak sang Dios. Nagasiling ang Bible, agod nga mahibaluan nimo sano subong nga ikaw nakaangko na sang kabuhi nga wala sing katapusan kon ikaw nagtuo na kag nagbaton kay Kristo subong. Ginsulat ko ini sa inyo nga mga nagtuo kay Kristo, agod nga inyong may baluan nga kamo may kabuhi na nga wala sing katapusan. Mga utod, buksi ang imong kabuhi, buksi ang imong tagipusoon. Tuohi kag batona si Kristo sa sulod sang imo nga tagipusoon. Kay naghambal siya tungod sa grasya sang Dios, naluwas kamo paagi sa pagtuo kay Kristo. Hindi ini tungod sa inyong nahimo, ini hatag o kon regalo sang Dios, agod nga wala sang bisan sino nga makapabugal. Tuohi, hinulsuli, kag batona si Kristo, sulod sa imong kabuhi, kag maangkon mo subong dayon ang kaluwasan sa imo kalag. Mga kautoran, madamo gid nga salamat, kag kabay nga ang Dios magpakamayo sa aton tanan.